This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Sa linibo nga nag-evacuate sa pagluntad sa encounter sa Barangay Carabalan sa Himamaylan City, may mga kabataan man nga nahalitan. Wala maka-eskwela. Nangin saksi sa sunod-sunod nga linupok sa lugar. Gani isa ka grupo ang nagpadala sang stuffed toys para sa ila para bisan paano mabuhinan man ang trauma nga ila inagyan. Aton kinalahon ang ini nga grupo sa Baganihan. Ang paghatag kalingawan sa mga kabataan nga gin-evacuate sa nagluntad ng encounter sa Himamaylan City sang Oktubre 6, kabahin sa nangintikang sang local government unit paagi sa Department of Social Welfare and Development. Kaupod Manila katapos sa Negrense Volunteers for Change nga nagbisita sa masobra 200 ka mga pamilya sa 12 ka mga evacuation centers. Ang NVC ang tinuig na nga nagapatigayon sang feeding program ilabi na sa mga malnourished children sa pungsod. Pero sa ila pagbisita sa mga evacuation center, nagdala man sila sa mga teddy bears, kag iban pa nga stuffed toys para sa mga kabataan nga napektuhan sa nagluntad nga engkwentro. And then we also know that there are studies which show that the children under stress actually need to hug something soft. No, so we brought teddy bears. Istorya ni Millie Kilayko, founder ng NVC, nga sa ila pagbisita na sadto sa pila ka mga disaster center sa pungsod, nakit-an nila kung paano makabulig ang mga halampanganan kag pati na mga art activities sa mga kabataan. Many areas, may conflict or may stress, it happens in the Marawi, in Taal pag-explode, in ang putiin nga may earthquake. Ang children under stress, doon lain nila response. Nga mas it becomes though crutch nila, it becomes their sense of security. Sessions for the children, mga coloring or drawing, na they can express their feelings through drawing. Gani sa bulig man sa mga donors, nakakolekta sang ginatos nga mga stuffed toys ng NVC. Halin sa Bacolod, ginbiyahe nila mga stuffed toys nga ilan na palabot sa kapin 400 ka mga minor de edad nga yadto sa mga gintalana nga evac center sa Himamaylan. Well, of course, it's what inspires me is that knowing that whatever little we do can make a difference. Thankfully, many people helped us raise both donations, funds, and stuffed toys for Himamaylan. Hindi lang mga kabataan ang nabuligan sa NVC. Napakaon man nila sang Mingo Meals pati ang linibo ka mga gin-evacuate nga individual. Sa kabilugan may masobra 11,000 ka mga evacuees ang ilan na serbihan sa 12 ka mga evac centers. Hindi natipon ang mga stuffed toys, even ang funds for the Mingo Meals? Well, actually Facebook, no? At initial mapadala kami na bisa wala donation, mapadala lang kami na whatever, God will provide mapadala lang kami na isa mga chikas yung member si Carla Gomez may sang stuffed toy, stuffed pigs nga collection. Nag-goodbye siya na part ways pa siya sa iya nga mga baboy-baboy kagin inhatag man. I mean, I'm sure the children who gave up, they gave up something close to them, man. So we're very happy with the response. Sa Miyerkules, nakablik na sa ilatag sa kamapuloyan sa Sitio Medel, Kampayas kag Sigang sa Barangay Carabalan ang mga evacuees matapos ang encounter. Sa pagbalik man sa mga kabataan, handom sa mga volunteers ng NVC nga makabalik man sa normal ang ilang pagpangabuhi. Kaupod man ang mga stuffed toys nga pwede nila mahakos kag mauyatan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.